sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Dos minutos nakaligas sa tak na alas 5 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa lawat mayong hapon Pilipinas. Action Reports Afternoon Edition. Inyo ka aksyon Marlon Hirwaya. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Nano ang mga balita nga dapat nato sa nga pagatutukan. Una kita sabayan sa balita lokal. Siraduhay sang pila ka mga talatapan bangod sa peligro nga dalag gihapon sa nga COVID-19. Sa Bacolod kag Negros Occidental daw nag-uso ang siraduhay opisina sang gobyerno. Sa Kapitolyo Provincial ang Public Information Office ako na PIO sarado bangod isa sa ila empleyado nga permi expose sa mga tao positibo sa COVID-19. Sa bahin sa nga Bacolod ang ila sa nga PIO. Adra sa maya NJC bumalos man, way man magpalibak. Temporaryo man nga ginpasiradan. Una sa balita, una sa aksyon. Sugod subong hasta Biyernes para i-disinfect. Yang sitwasyon subong daw arin na lamang kita umungot sa kung paano solbaron ang problema sang pandemya. Patok kag hindi lang kita mag-surrender. Abante lang kag hindi magatras. Bangod sa ulihi, maabot gid ang ginahandom na tuntaran. Ining pagkadula sa COVID-19 kag pabalik sa normal nga sitwasyon na tuntaran. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Oy, ano ba ba sa nga balita atenson sa mga pulis diri sa Negros Occidental kag Bacolod? Si PNP Chief Guillermo Eliazar mabisita pero kung sanong pizza wala pa mabalaan. Man si NOCPO Director Romy Palge kainasang aga nag-istorya kay Governor Lacson dra sa may Kapitolyo Provincial. Pagwa niya sa opisina, ginsugata sa mga media. Pinamangkot kung bala madayon ang pagbisita ni Eliazar. Kasadto te gintalana kung tani apang ginpaiway. Ang siling ni Palge, yes, madayon. Pero bantayan talang kung darong adlaw. Kasi bala maging matuod ang ginasiling sa nga pila sa ka mga matanda wala mamantay. Amo na mga tao nga iuwayo pisuhon kundi mabantay sa ila sa isig kabariho. Pero ini mga tao kung kaisa may dalamang ibitaha sa aton nga amon. Ang ila sa nga pagpanilag, ang ila sa nga pagpamantay, sobra pa tanda mo. Nagatuod, nagakatabogid. Kaya nga siling nila makaksyon nga base ining si Eliazar
Hindi bala magpabalo kon magbisita di sa laktod mga kakson sorpresa. Agod kibuton ang pilas sa mga police station. Ag mismo kapulisan kung bala nag-perform sang maayo amo niya ang gawin ni Elizarmo sang dito pa sa sabayan sang National Capital Region. Kundi may pilas sa mga nagladakpan to sang nagahuragok nagatrulo ang laway nga on duty police station. Ang isa na check makakson ko ng police station matinlo. Hindi pangsot. Ag hindi toktokon. Wala tong tara makakson. Ang isa pa dali sang basi mo rohon bala ni Eliazar. Amo ang ginapangatubang nga kaso sang pila ka mga pulis dali sa Bacolod kag Negros Occidental. Kasi siya mismo bala matubang lang personal sa sila mga pulis ngani. Yung una sa listahan, yuman. Ato balang pulis nga ginakusahan nga nagimulos sa 12 anyos nga babaye sa sunod sa nga Cadiz. Pero may nag-react pa to nga agin mention ganing alang sa pulis. Man balita na ya. Gina-mention ganing iban nga ultimo nga sibilyan. Inang pulis, wala man gasiling guilty ni ginasya. Ang balita na gasiling aligasyon. Why pa nagpamatuod nga guilty na gin siya sa ganimo niya. Kumo kay kabaro nyo, taguon yung ngalan, ay nano, daw hindi amo. Kung why sang kamaturan akusasyon siya, pamatudan niya Di bla, pangapinan niya ang iya sering kaugalingon. Ano pasaka siya kaso, pwede man ang mabalikan, di bla? Kung bato-bato lang ginimo siya. Kaya muna mga ka-aksyon, pasi kung si Eliazar Bla, mamunuhan niya nili. Pag bisita di sa Negros Occidental, Bacolod City, ay kaduwa sa listahan, dumdum kang policewoman. Ang nakasayin pagkanay sa opisina dira sa Nokpoho. Ang naaktuhan mga ka-aksyon nga ara sa panahuran. Una sa balita, una sa aksyon. Wala tong tara kung balasan o gidang petsa sa pagbisita diri ni Eliazar. Ano pagkadiba sa ring balita? Sanggo niyang palungso sa Bacolod nagpasar sa resolusyon nga nagapangaway sang substantial allocation sang Moderna vaccine para sa Bacolod. Bot sa lingon nag-ayo ang gobyerno sa Bacolod sa gobyerno nasyonal nga kung pwede hatagan ninyo kami diri sang bastante man substantial nga kadamuon sang Moderna vaccine. Di pala ito nag-abot ng ligad, mga sobra 3 milyones doses. Di kung gaan tadi mga 200,000, okay naman naguro, no? Hindi depende ni, para perubahan ni mga kaksyon, depende ni, pahamot-hamot ni, dito sa babaw. Kung sinong hamot sa babaw, di dasi ka perubahan niya, sa rin papilis kag papisan-pisan mo ni, follow up sang ginapadala nga request. Kabay pa nga ining nagapadayon nga vaccination diri sa Bacolod kag Negros Occidental di tanto ang pamulitika. Bacolod ginabang tayo subong kabay pa ang vaccination di pag laktan blas ang pamulitika kanhagan lang mga nunoy ka mga tuto. Ini mga nagaplano sa 2022 nga eleksyon sa Bacolod City. Ay iban pag-isa nga balita sa bansang lokal. Medyo ganapilit na lang ato sa ring pagporsa sa ato sa ring paghambal bla kay gambal ako di Akso Oliver pro kurog lawas kusbong amo ning aircon ganiho naka 28 lang ho kurog lawas tasbong after 24 oras galing epekto sang bakuna sang vaccine. Man kapo nagpapakuna kita J&J, Johnson & Johnson. Mga alas 3 ang nakasang hapon. Okay man lang, sa pag-abi, okay man. Kaya na sa aga mag-action, batsagan tagin mo. Nagaguang init sa ato sining mata. Sakit ang ato sining gabagtik ulo ta, kasakit, no? Nagagwa ang init sa lawas ta.
Yung daw, hindi trangkaso gid ka bla. Pero ti way problema kaya mo lang nga. Hindi ka masiling nga iguon gid ka sang grabe gid. Ang advice ng doktor makakso normal nga reaksyon sa nga lawas. Hindi man ikaw maggadugay sa 2-3 kadlaw, matamak manitahaw. Normal nga epekto sa nga bakuna kontra COVID-19. Nabanigid nga ang ginturok sa aton single shot, single dose lang, ang Johnson and Johnson. At least na tapos-tapos sa ulihib lang, hindi na kita magproblema pa. Base kung i-obligahon tayo sa tagsabla na mag-present sang vaccination card. Man pagkatapos makakson nga fully vaccinated ka. Gaan ka na sang vaccination card naman ang present mo. Kung bangitaan ka sang pamatuod nga nakapabakuna ka na. Kasi sa ulihi bala obligahon ta sa tagsa nga hindi makasulod sa mga malls ni. Malls talatapan sa gobyerno. Kung ay sang vaccination card. Kundi kamo yan nabudlayan. Muna panawagan sa gobyerno pabakuna na. Samtang may panahon pa, samtang temprano pa. Tangol sa ulihi base ko na bakuna nga ni, ang isa ka turok ka na isa ka bakuna, ang report ka na baton taris 3,005, tag 4,000 ang isa. Anong mamayad ba mo sa ulihi? Ini sa mga yakang gobyerno, libre ini. Why bayad? Importante, time lang nimo, linya ka lang, fill up ka na sa nga form, kag hulat ka, kung saka panahog imo sa nga blood pressure. Kung taas blood pressure mo, papahuwayon ka anay, no? Paway na anay. Paan kaliwat, kag nubo blood pressure mo nga pwede ka naturukan. Amo nang pila ka mga eksperyensya kung nakita mapapakuna kontra sa COVID-19. Amo na ang sige lang, kuto masarangan talang. Kaya mo ni, ang balita iban nga ato sinitutukan ang sitwasyon sa mga ospital sa gobyerno diri sa Negros Occidental. Aton man kamusta importante niyo. Pila ba bala ang mga district hospitals naton diri sa Negros Occidental damo-damo. Ugaling ang mga hospital nga ang nagamanage sa provincial government sa Negros Occidental medyo nagjutay-dutay. Kay ang hospital sa Escalante kuha na to sa local government sa Escalante ang pagdumala. So ang nabilin na labang sa provincial government makaaksyon, 4 ka mga dalagko nga district hospital, kag 5 ka mga magagmay. Sa mga siyam, damo-dango pa naman na. Amustahon naton ang natawag nga occupancy rate. Pila ang pasyente, ano bala kahanda sa mag-responder ang tagsa ka mga medical personnel. Dugay-dugay mo si Andre, kaya nasa nasalin na importante ni kaysang una, kundi kung magdala kita sa pasyente sa ospital, why sang kasiguraduhan kung pag-abot sa ospital, tatapon dayon imo sa nga pasyente, di ba? Why man sang kasiguraduhan kung may doktor nga magatatap sa imo? Kag why man sang kasiguraduhan kung ang ospital nga gindalan kagin punduhan mo na, may bakante. Subong lain na makaaksyon ang plastada. Sabay sa nga probinsya, why di nabot na makulod ha? Sa probinsya, ini nga level, man may ginimplementar ang ginatawag nga one hospital system. Ay nasang aga ginpresentar ini ni Provincial Administrator Attorney Ray Fernando Diaz II. One hospital system, may isa ka dako nga monitor nga telebisyon. Pag-click mo da makaaksyon, makita mo da one click away. Mabalaan mo kung ano ang tutuod nga kahimtangan sang hospital, sino ang pasyente nga na-admit sa sina nga hospital, sa sina nga kwarto, pati gani ngalan sa pasyente makita mo, makilala mo, pati ginabatsyag ya, tanan nga record sa pasyente. Pero confidential ini nga record. Ang makikita lamang ni si Atty. Diaz kag ang chief sang kada hospital. May dako nga telebisyon eh. Para sabi, halin ka sinubaan. Ang LGU ma-coordinate dara sa Hinubaan Hospital. Dalon sa iban nga hospital. Ma-istoryahan na, no? Pabalon i-check o diin ang bakante ng hospital o ariho, bakante ho.
mag-green bakante na, mag-red may pasyente na. Pwede mga balaan sa ina nga ospital sinong available nga doktor nga makatatap arangalan sa doktor makita. So pagbiyahe pa lang balaan niya kung diin madaritso ang pasyente. Kapag abot sa ospital balaan niya nga may ara nga hulat na yun nga doktor o kon physician nga magatatap mga kaksyon. Ti halin sa 4 ka mga dalagko nga ospital papanaog sa 5 ka mga magagmay nga ospital amo nang salinta 1 click away mabalaan ang kaimtangan. Dugay-dugay ataduhon ta niya. Kagi plastar ta sang mayat ayan pabati taman ang tingog ni Atty. Diaz. Ang figures bla sang kada hospital kung pilang occupancy rate. Subong, no? Ang kada hospital mayara sang capacity. Bosilingon ang mula ng kadamo. Sang mga kadamo sa pasyente ang matatap niya. Ibalaon ta ko, bala may hospital nga puno-puno. Gid. May hospital bilang dako sang bakante. Dugay-dugay ha. Kay ang gwa sila sa Luihiti. Kung may pasyente ka nga daloon ka sa hospital, di ka na medyo mabudlayan. Di na maglibog pinsar mo. Kag importante, di ka na magsala-sala. Una sa balita, una sa aksyon. Sige, ang sa balita nasyonal pakarunan talang kay naman ni oras so check tanaya. Ang observation report sa ato sa nga patrol. Kagadugay-dugay mo doon ko man ang update sa Olympic. Olympic ti damo-damo nakakuha medalya nga to sa mga Pinoy players. Nakita ko sa batag sa basketball bla. Sadyang away semifinal sa basketball ho. Sa Tokyo Olympics mga kaksyon. Sa Agosto 5, Philippine time ini magkakason Webes. Semi-final po silingon 4 na lang ka mga team, 4 na lang ka mga nasyon sa men's basketball ini ha. Ang mag-aaway, semi-final. Tarkoloko, spinsaryo ang team sang USA. Yes, ara USA. Sa exhibition game lang to sila na perde. Pag tuntuod na gali, gumawa man ng ida sa diabilidad. Napier din nila sa quarterfinals ang Spain. 14 puntos sa banse. Solo sila semifinal. Sino makontra nila semifinal? Australia lang No ba lang Australia ha? Panapungol. Una sa balita, una sa aksyon. Debla, Australia tong naenkwentro sa Pilipinas. Rumble to. Pero hindi niya alain yung mga players din sa Australia ho. Damo sila sa NBA players man di. Ang sa piyak naman nga hugada, semi-final man. Ang pungsod France, ang kaenkwentro niya, ang Slovenia. Ang Slovenia, hindi tanto bantog nga nasyon, pero hindi man basta-basta ang ila sa mga players subong sa Tokyo Olympics. 519-519, Patrol Observation Report with Action. Action Eden, Action Oliver. Action Eden, basta Wednesday, Action Eden, may hapon please kamin. Good afternoon, Action Mark. Sa tanan sininaton nga mga ka-action na matamat na sa subong nga mga inoras nagabulubog at ng dalagan sa aton sininga trapiko, especially man diri sa may bahin sa Lacson Street, Action Mar, kag sa mga dalan nga may ginaubra nga dalan, same dira Action Mar, mula sa may Station 6 ayon, ang dalan na padayon na ang ginaubra ang going pa bukid na Action Mar, medyo nagabulubog at ang dalagan sa trapiko kasi sa ubos-ubos si daan Libertad Public Market pa nga kadamo sang mga naga-standby man nga jeep, kadamo man sang mga naga-illegal parking, bangod nga nagahingagaw man bakal sang ila suludanon para siniman nga kagab-ihon. Pero ara man naga-assist ang aton sini nga mga local officials Action Mar, mga kwan bala wala labot sa mga bitaw, may mga nagabantay man, mga iban pa nga mga force multipliers sa mga merkado para hindi makatayuyon ang pagdalagan sa trapiko. Same man di Action Mar sa may bahin sa Central Market, bangon nga ara na ang mga ka-action naton nga nagakuan man Action Mar, nagapangabuhi lang man sila.
ang ila sini nga mga baligya nga hakwat-hakwat lang balang iban di kariton ti ara da sigad sang dalan kundiin man dira man ang paradahan sa jeep, dira man pinundong iban nga mga pribado nga salakyan balin suli sa selection bar pinagusto ka parking gagamay nga nagagamay ang dalan pero ti reminders lang sa aton sini mga ka-aksyon nga ti kung madakpan dira sila sang bitaw ti pihugid nga sila violation action mar no kag bayad sang multa. That's why nga halong-halong gid kiti hindi mo na pwede maayo kay dapat magsunod gid sa mga traffic rules and regulation naton. Nakalabay kita action mar sa bahin sang Capitol Lagoon. Kung madumduman mo, di ba, kagin pasirani, kay gin-renovate, tapos pag pandemic, wala gin allow na mga mag-ulo exercise. Subong yung action mar, tungod nga open na, may kapihan, pati ganit sa sulod, kadamo naman sa nagapadulong dire nga mag-ulo exercise. Ang iban, nagkabudlay galing sa sitwasyon action mar, no, kay may gusto mag-jogging, may naga-walking, di sa naga-walking, action mar, kinanlan, magsuksok ang face mask mo, dali kahapoon, bangod nga may face mask, may tabon imo ilong kag baba, plus pagid nga magdalo-dalagan ikaw, gabit-bit ka sang imo sini nga face shield. Kaya kung wala kayo pribado nga salakyan pagkadto mo masakay ka sa pagpubliko nga salakyan, kinanlan sang face shield. That's why, nga pag-abot rin nila, wala labot nga may bit-bit sila, bisang cellphone kag wallet, may bit-bit pagid sang face shield. Importante, makaulo exercise sila. Tudamo naman action bar, nagapadulong diri sa may Capitol Lagoon kag kagita bigan ilabay kun aga bala. Nagbalik naman ang grupo sa mga naga-zumba bala action bar pero nagapatuman man sila sa social distancing. Diri mo gid makita nga tuloy na tuloy ang buhay nga bisan pa may COVID-19 pandemic, hindi dapat mag-unpat ang aton sini nga mga naanaran pero with the proper restriction na kay Bacolod under GCQ Yapon with heightened restriction kay para man makabulig sa pagpaganhagan sa COVID-19. Do gamit halfway action mar no. Aton sini nga mga health experts kag kita mismo gamit halfway in a sense nga padayon ang ginaaton sini nga na mga naanaran sa matag adlaw pero may mga reminders sa gihapon ang aton sini nga mga health experts nga dapat ang health and safety protocol unahon kag ipatuman gid. Ang makakumpleto action mar sa health and safety protocol kung may ara na ikaw o kung fully vaccinated na ikaw. Kaya padayon man sa gyapon nagasulod ang aton sa mga vaccination supply diri sa siyudad sa Bacolod, Subong man sa probinsya sa Negros Occidental. Ang iban sang una ang acceptance rate do kabudlay pa kag kadamo kis asang bakante sa mga listahan pero subong nagasululubra na ang listahan kag nagadinagusto na kung sino kag san-o sila makapabakuna. That's why nga kung may ara ka na batunan ni schedule, may ara ka man lang schedule sa imo barangay abi o kung ang iba walk-in action mar mo sa ibang mga vaccination sites, magtiyaga lang kay para makadugang pa sa imo sini protection, especially nga hindi ta manigar action mar no nga nagamutate ang virus kag may ara sa mga newly discovered nga mga variant action mar kung aton sini nahibaluan sa mga news bala ti mga legit man na kay mga health experts man naton ang nagpalayag sa sinaman nga mga balita. Anyway, action mar sa aton sini mga ka-action no balon gid sang damo nga pasensya, especially man action mar no ang pasulod ban bala sa Bacolod sa bahin sang Sumbag area. Medyo gutok-gutok man na ang dalagan sang trapiko paglambot mo sa may Sumbag public market gid wala labot na may barikadas to nga may ara man sang mga vendors naton nga wala nagapati man bala action man nga magpulo pahigat lang sa dalan para hindi sila madisgrasya o kung hindi delikado man ang ila kabuhi galing kay ito mas importante ang ginapaminsan nila action man ila sini pala nga buhian, especially ang gini nga mga inoras nga tig pala uli man sang aton sini nga mga action nga gawakal sang ila sulod-anon man action mar. Pero sa bahay naman sa Lopez East sa may Lapos dito action mar sa may Bangga Cory, of course amo ni nga may inoras given na gin-action mar nga bumper to bumper man ang dalagan sang trapiko sa man diri sa bahin sang Lopez East Lapos sa may Circumferential Road
Dalan Araneta Mar kag lambot diri sa may bahin sang San Sebastian Cathedral nga ari didaan ang mga kuan man pradahan man sang o kung diri man nagapundo ang aton sini nga mga pasahero nga salakyan nagahulat man sang tagsa ka mga pasahero, especially nga limited daan ang makasakay bangod nga ginapatubad sa gihapon ang 50% capacity. Halong-halong lang, especially magulugab ina karon kay may iban nga mga dalanon nga ginaubra nga wala sang mga ni reflector wala action mark. Diba ko hindi ikaw kasaulo sang dalan, especially nga kung nagamotor-motor abi ikaw dira pagkalamo ka sorry ka gid. That's why nga maghalong-halong lang sa oras kay makalambot gid sa imo sini nga destinasyon. Para naman sa complete management sini nga Liberty Vision Report halin sa Patrol Action Eden Aboso. Una sa Balitaw na sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Pwede ba lang maghoben ang may edad na benepisyosang Negrosanon ining one hospital system. Para atis may aludiya kay manti hindi man tara nakasurod sa saring balita mo. Mayara gyapon ya mga Negrosanon wide pa kaya ideya nga mayara gali sang one hospital system. No, ang pagpapanasig pagpaayo sang hospital kag emergency services sa nakalain-lain nga mga hospital sang gobyerno. Si kumpari tayo Manny Moveres taga-monitor na sa ring matarion. Paring Manny Moveres, dugay na kuway ka bisita na sa akong sining ihada. Sige lang, nakatsyempo. Alas 5:29, standby, balik kita pagkatapos ulit. Live stream, ka-monitor, Milay Oligo, watching live. Ara si Miraviel Arnaman, mayong gabi, watching from Dubai. Erwin Decatoria Gonzales, monitor lang ko, salamat. Hil Javier, monitor lang kami dari sa Mayquiapo, Manila. Milay Oligo, please tamyaw lang. Vanessa Embeyo, Jenkin Wal, Noel Amar, Alex Montesa. Mariela Muhi, araman si Nodelin Saroka Doka, happy 52nd anniversary ARB. Manjubi Arnejo, mayong hapon. Si Bibe Biligorio Gregorio Yolo, good afternoon. Mar, pagrit lang kami. Upod tatay Dolfo, nanay Jotay, Janes kag Hipli, kag mga utod ko dara sa barangay Kabog. Si Ana Sinuro Arana. Okay. Tamyaw lang, Vanessa Emeo, Jenki, Noel Amar, kag Alex Montesa, halin kay Milay Uligo. Gina Cordova Rodriguez, Gatamyaw, happy 52nd anniversary Aksyon Radyo Bacolod. Christine Menyes Villalobos Haraban, monitor Barangay Pandaron DSB. Dennis Richard Tibor Roma Mox Espanyola from Isabela. Histobio Lorina, patamyaw lang gali sa Histobio family sa Isabela. Everlyn Miranda, Elizabeth Malakagamala, thank you Malaka family. Everlyn Miranda watching sa Dubai. Rhea May Salbuda Ladio. Joel Aligato Jimenea, hari kami monitor sa Cityville Estefania.
Action Sexy Edin, mayang hapon, haling kay Ana Sinuro. Okay. Josie Lynn, good afternoon. Jocelyn Calabaan, Melvin Peñafiel, Ronald Becerra. Monitor lang ko diya sa San Agustin, Romblon, liog lang ko na great asawa ko nga si Juliet dara sa East Home 3. Salamat. Joanne Mel, Aksa Marlon, monitor lang ko di Victorina Heights. Good afternoon, Aksa Marlon, Maria Teresa Hafilin niya. Si Alex Montesa, Romana. Ma'am Vanessa Emeyo, Doc Matt Mayo, Minnesota, Mrs. Alvarez, Barangay Tangob, Cinque Dialagdon, Phoenix, Arizona. Familia Dialagdon, Rafaela, sa Padarong DSB. Araman si L.A. Abante, mayong hapon, watching sa Kuwait. Regards po sa Julieza family. Everlyn Miranda, thank you. Iban balikan tayo katway. Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, mga dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Patayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong nagkaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagaman-amat ko man saka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Suwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa.
Dagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Yawan ra kapsul himo sa ang ospital naton diri sa Negros Occidental sa nasiling tarama kaaksyon nga napay dalom sa gobyerno provincial. Ang apat dalagko, ang lima medyo gamay-gamay ang capacity. Sa one hospital system, nag-implementar na mag-aksyon, makita tara kung diin ang damo bakante, diin ang puno. Sa datos kinagin present ni Atty. Ray Frando Diaz II, may ara sa dako nga monitor si SD nga talatapan. Ang hospital sa Silay, amaring hospital nga maka-akomodar sang damo-damo mo nga mga pasyente. Ang kapasidad sila mag-aksyon 198. Subong may ara da 116, no? Ka mga pasyente. Bo sa lingon, may 82 nga bakante. Ang Kabankalan, may 138 capacity. 71 ang pasyente, may 67 nga bakante. Ang Cadiz District Hospital, 80 ang capacity, 17 ang jutay lang ang pasyente, subongda, no? Pasyente COVID, pasyente hindi COVID, no? Basta pasyente, no? 17 lang pasyente sa Cadiz, so jutay lang. So may 63 ang bakante. Ang Valladolid may 35 capacity, 5 lang ang arada nga pasyente, 20 ang bakante. Gagmay nga hospital, ang Governor Valeriano M. Gatoslao Memorial Hospital, may 81 ang capacity, 26 ang pasyente, 55 bakante. Doon Salvador Benedicto Hospital, Memorial Hospital, La Carlota City, ini siya, 38 capacity, 7 lang na pasyente, sbong, 31 bakante. Ang Merceditas J. Montilla District Hospital, Sipalay City, 35 capacity, pero kaya na daw isa lang ito bilog ang pasyente, no? So dakong bakante dira sa Sipalay Hospital. Isabela naman, Ignacio L. Arroyo Senior Memorial District Hospital, 25 capacity, pulo lang ang ara, subong nga pasyente, may 15 ang bakante. Eleuterio T. Desina Memorial Hospital, saka hinubaan di siya, 22 capacity, 3 lang subong ang pasyente na, adot do kung basi, kung subong na dugangan. Basta 3 ang record, kag siyempre may 19 ang bakante, mga kaaksyon. Mali, makita, tara, kung din nga hospital ang pwede dalaan sa pasyente nga ginabiyahe. Si Atty. Ray Frando Diaz II, Angon Suri. So, as you can see, this is already our system sa Trisita Landoni. Tanan, makita nyo di, ang bed capacity is 198. So, kita mo ang emergency room ta, pwede kasako subong. Ang tanan nga red nga katri, may tao, may pasyente ni. Kung i-click ko na, magbuha na din ngala nila kang tanan. So, ang green, bakante ni siya. Hindi man niya ang tanan makalantaw. Only the chief of hospital can see this. And ako, kita kong population na kada hospital, pila ang occupied, pila ang available. So wala naman ni subong refusal kay tanan nga referrals, especially kung maglabay di, will be decided by our head, no? Si ang HOD head ta, si Dr. Girly Pinonggan. So when she gives the referral to the hospital, it's an order. It's a directive. Kung pasyente ang tawag sa hospital, ayo, sudla ko da. Kung sino man da ang natawag sa hospital, akseptaha kami da. Pero iniya, under the system, all referral are considered orders that they cannot refuse under pain of being cited for insubordination or for disobedience. And our doctors again are feeling confident about their capability. Systems are in place. So halin sa early detection, early isolation, prevention, ana tadaya gaaway mo.
Ang aton kita nga directive alin sa kay Gov is to do all means nga hindi maglambot ang away sa COVID sa ospital. Kundi pa lang yan sa mitigation pa lang, sa pag-limit pa lang sa number of positive cases. Mahimo ta na ang aton ospital maproteksyonan ta. Una sa balita, una sa aksyon. Sige, dugangan tala ni karona. No, kay lawig-lawig kining diskusyon mga kaaksyon. Kag nagasalig kita nga samta nagalawig ang mga bidulan, may dako gid ni nga mabulig sa pagbaganahagan sang kaso sang COVID-19 diri sa Negros Occidental, bangod. Why niya sang problema nga magaluntad kon pag-refer or referral sang pasyente paghahambalan. Mighty Sick Monay, Mighty C Alkaline nga vitamin C. Nagaedukar, nagabalance, nagapabakod sa ato sa immune system. Alas 5:47 sa ato sa nga pagpanubalik. Ang balita sa Bacolod City Hall karon ng Garo Action na firing line na. Okay, sa pagbalik nato balikan na ato sa nga patrol. Standby. Sa live stream balikan ta mga action. Okay. Si LA, okay. Si Ray Barriuga mayong hapon. Vanessa M. Mayo, thank you. Si Nida Bilyoti Olarte, good evening Axamar, watching from Bahrain. Happy 52nd anniversary to ARB, halin kay Vanessa M. Mayo. Good early Wednesday morning Axamarlon. Please greet my CC, Mrs. Alvarez of Tangob. And to Sir Robert Herrera Saturnino, salamat gid. Una sa balita, una sa aksyon, Radyo Bacolod ko ng Balya. God bless and more power. Mabuhay ARB. Victor Tugaf, good afternoon Axamar. Monitor lang gikan sa Morsia. Rosemond Bosque, Padronia, happy 52nd anniversary sa Radyo Bacolod. God bless all the staff and management. More years to cherish and more memories to celebrate. Kindly greet my mama Marlene Padronia and Papa Pableo Padronia, Purok Gugma, Barangay Tapi, Cabancalan City, Negros Occidental. Christian Roa naman yung monitor. Okay, sige, balikan targo diway. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Penaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton laman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act.
Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog na makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sumsan ano nga kaintangan. Responsable at ang balita, kagaya na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo kahapon subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa aksyon sa balik ka report, please come in.
Mar, naresto sa kapulisan ang top 1 station level nga wanted person sa Police Station 4. Ang nadagpan ang ginkilala kay Jemar Santillan nga may kaso nga pagpanghimulos. Ang operasyon na nang ginalagon sa Buligman sa San Carlos City Police Station matapos ginserving warrant of arrest sa sitio Baugan, Barangay Prosperidad, Ciudad ng San Carlos. Si Santillan ang temporaryo na kaangkon sa na temporaryo nga makaangkon sa kahilwayan kung magpiyansa sa 200,000 ka pesos. Sa ibang pang balita naton, naglamot naman sa 3,400 pesos na balor sa ginasuspect sa Cebu ang nagkuha sa isa ka babayi sa bypass operation nga ginpatigayan sa San Carlos PNP sa Barangay 5 Las 4 sining nga hapon. Ang nadagpan ang ginkilala kay Laika Dizon, 27 anyos, kag residente sa Barangay 4 sa among syudad. Nakuha kay Dizon ang limatanan ka heat seal transparent plastic sachet sa ginasuspect sa Cebu kag iban pang drug paraphernalia. Si Dizon ang prisokaron sa custodial facility sa San Carlos City Police Station. Sa sininga panahon, importante man ang dayang lawas. Agad malikawan ang mabalatian, dapat epektibo nga food supplements ang Balitalin sa patrol ang ka-action ni Action Ida Naboso. Una sa balita oras sa aksyon. Sa matulad, Action Radio. Sunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar kag Action ang Defensor. Ako naman Action na Marlon Hidevoya sa Action Reports. After edition, magabalik buwas. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,